komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Asaton sininga linya si Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maying gabi. Yes sir, maying gabi man sa imo, subong man sa talantag palamati sa siningisasyon. Yaring atong lakat sang panahon, Disyembre 5 tuig 2019. Tail end of a cold front, nagpadayon nga nagapikto sa eastern nga bahin sang northern kag central Luzon. Active regarding sa tropical depression nga si Kamori. Si Kamori na formerly Tisoy, nagwa na sa aton nga par, kag ang nga location is 730 kilometers west of Subic, Zambales. Ni siya may coordinates nga 13.8 degrees north and 113.6 degrees east. Ni siya may kabaskugon sang 55 km per hora malapit sa sentro, kag may pagmadlo sang 60 km per hora. Ni siya magagiyo pa southwest sa kadasigon sang 20 km per hora. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora kag Northern Quezon, makaagom sa magalumon na kalangitan kag ginipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanagob, pagpangilat, dala sang tail end of a cold front. Ilocos Region, makaagom naman sang magalumon na kalangitan kag ginipagupdan sang light rains, tuga sang northeast monsoon. Ay banyabayan sa pungsod Pilipinas, makaagom naman sa kasarangan, tubtob magulugal-umon na kalangitan, kag ginipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, ilabi na gid sa kapunanon o kung kagab-ihon. Dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ikip na siyudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tubtob magulugal-umon na kalangitan, kag ginipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Tugaman sang localized thunderstorm. Kasarangan tubtob may malagi nga paglumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nasidlangan, tubtob na nasidlangan, padayon nga nag-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulo-balod. Sir Dave? Yes, sir. Si Tisoy, medyo malayo-layo na gid man sa aton. So far, kumusta, sir? May gina-check kita nga LPA na naman? May ara kita, Sir Bry, kag ini siya low pressure, no, pero hindi pa man active. So, ginabulubantayan ta sa liwat, basi mag-develop siya, kag basi ma-dissipate naman lang siya. Sini, sir, nga kalatapusan nga bulan, inadlaw, sining 2019, mga pila pa ka typhoon ang ginalauman naton, sir? So, in fact, ang nga, itong nga ginalantaw na, Sir Bry, sa isa katuig, 25 or 24 kabagyo ang ginalantaw natin nga magasulod sa aton nga par. From A to Z, no? So, kung matapos ang tinuig nga nalampasan na ang Z nga letters, mayara kita na sa ginatawag natin nga auxiliary name. I see. So, ginabutangan na, balik na sa letter A. Okay. Sige, kabay pang tapuson ng tuig, way na bagyo, no? Kabay pa, Sir Bry. Salamat, Sir Dave, mayang gabi. Thank you man, Sir Bry. Kag mayang gabi man, Sir Bry. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pasalamat kita mag-aksyon sa mahal nga Ginoo kay si Bagyong Tisoy nangin LPA na lang, no? And pero temo na dito sa area sang Cagayan, may mga lugar dito nga totally blackout gihapon sa siring nga mga tiniyon. Why pagid sila makabangon after pila ka days nga inayawan sila sang Bagyong Tisoy, natulutam-an gito sila. Kag si Tisoy ang nagbilin gid sang mga 12 nga nagkalamatay kag may nagkalasamaran. Minilyon ang kahalitan nga ginbilin ni Tisoy. Lasay 54, of course, diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, ang aton sa mga utod nga nagapuyo sigad sang baybay, sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54, subong nga adlaw mga kaaksyon. Yari na kita sa Webes, Disyembre 5, 2019. Naga-monitor na kamo driya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa inyong Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod 684, nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live, nga pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaaksyon. May araman kita sang YouTube, type po lang directionradiobacolod.com.ph. Sa web, bisita ka mo to kay makamonitor man, makabasa pa sa iban nga mga balita. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong gabi. Kagabi, way ko ginaubos-ubos basa itong inyo sining text angot ya sa extension nga duha pagid ka tuig mga kaaksyon sa aton sining mga barangay officials, mga SK officials naton bangod sa pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero subong liwat nga gabi, daw sa pananawan nyo, manami ini, nga amo na lang pirming nga katabo sini, extension na lang kita, or dapat sundon tagidyang ang layis ang pungsod Pilipinas, dapat nga every 3 years, dapat may ara kita iya sang ginatawag eleksyon. Kamobing tagkomento dabi, balikan tatong kagabi, kaya iban way kutumabasa, pasensya gid, bangod sang balita, tang nagadinumog lang kadagabi, ano? Pero sigurado ko nga ton sa mga listeners, nga ton sa mga viewers, wagin man kamo ga after iya nga mag-greet na ton niya, totaling inyo sa mga greetings, kisigurado ko ga after kamo to check, baka hibalo, sa mga balita nga ton sa ginapresentar every night mga kaaksyon. Lasay 55, of course, sa inyo sa mga mensahe kag opinyon, ipadala sa 0938225517. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the Nakita Tubtob Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Ang Philippine Army diri sa Negros Occidental kag bisan pa kani bugos nga Pilipinas, naka-alerto ini sila sa tanan nga tiniyon matapos nga tinakabaton sang pamahog nga posible nga pagpangatake sang New People's Army o kon CPP-NPA New People's Army. May connection ini sa palaabuton nila nga ika-51 na katuig nga anibersaryo sang ila grupo. Nga ini ang pagahiwato na sa Disyembre 26 mga kaaksyon. Ti ina bulabantayan naton ini kay kabalo ka part ina may bigoro sang CPP-NPA ang ila sini pagpangatake kay kung may matumba sila nga tropa sang gobyerno, ti daw part sa ila sini nga game ang hampang nila kag pabugal nga ti may nahimo sila. Samtang Tukimon takaron kag Tukiontang Central Negros Electric Cooperative o Conseneco kamay ara sila sang strikto nga ipatuma na starting this month mga kaaksyon. Ining ginatawag nga one bill policy. Isa ka bill dira nga balayran nyo within 9 days nga hindi nyo mabayran, utdan kamo. Ano ba lang pinakarason sini nga ang agin strikto ini sang Seneco, hibaloon takaron dugay-dugay. Kag ato balang bayi kagabi nga si Arlene Arnaiz nga nakuhaan sang 3.2 million pesos sang ginapatihan Shabu sa isa ka buy-bust operation sa Police Station number 8. Ginausisa sang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA ang iya sining nga ngalan.
Tag si Mayor Bing Leonardia nagpagwa sang executive order nga nagatugot sa mga vendors nga magbaligya sa palibot sang Bacolod City Public Plaza until when ini. Basin maunay ni sila kag na turn sila kag di na maghalinda. Imbes kaligwana sa aton sini palibot, basin magbalik naman bla sa gutok kita. Kaya kung isa mga vendors naton kung hatagan mo ni sila tsansa, aga pinasaway man. Kumusta na ning Halandumon Tower man? 4.9 million pesos ni. Pilagid ka bulan ang rehabilitation sang suga yang nagkalapundi sa subong daw ay na ni katong kaawhaw. May ara pa daan sang 23 million pesos nga rehabilitation subong ang Bacolod City Public Plaza. Wala labot ni sa 10 million pesos pag ito nagligad. Grabe man nga bubuan na ito kwarta ni Bacolod, no? Sige, samtang bonuses makaksyon sa mga empleyado kon bonus sa mga empleyado sa Bacolod, hindi pa maanunsyo ni Mayor Bing Leonardia sa Kapitolyo to kagabi Report Action Marlon, iga-anunsyo sa Disyembre 16 o kon 17 do dra ta mga inadlaw. Pero ang syudado hindi ka-anunsyo. Basi lugaw ani. Samtang sa Negros Occidental, alyansa sa ikatatlo nga distrito sang Negros Occidental, gintukod agad protektahan ang mga coastal resources naton. Mamayo gina. Samtang Benitez iya nagalaom nga magabalik sa regular nga schedule ang barangay kag iskay election matapos ang 2022. Hambal ko gid mo. Kay kabalo ka, do ka in favor bala sa iban dira nga gusto man magpapili agod nga maislan tamanda mga tamaran. Tama na ng 3 ka tuig nga paghatag tsansa ta sila, tiway man performance, pigado man, poor man performance sila, padayunon tapagid ni sila. Kag isa pa nga ton, sinikumilik, handang-handa man sila. Kag may pundo man na napain para dira every 3 years nga sagit niya ka ulo amyenda kag sige ka idog-idog ning elections ngayon man. Dapat kada 3 years ara na sa aton sa nga Philippine Constitution sundon tani sagit ya kabali obra tani na. La 7 punto. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na karon maka-aksyon ang dalag ko nga balita lokal. Diri kita na sa dalag ko mga balita sa nasyonal no. Baw, ang inflation rate maka-aksyon sang pungsod Pilipinas according ya sa Philippine Statistics Authority kon PSA naglabot sa 1.3% sa bulan sa Nobyembre. Nagsaka-saka siya sa 0.8 sa nagligad ng Oktubre. Medyo nagkwan siya. So, ang sigarilyo, ilimnon nga makahulubog, mga housing utility cost maka-aksyon naman yung rason kung nga nagsaka sa 1.3. Di ginapamugal naman sang gobyerno nga ti Mayo ang sipa sa nga ito ng negosyo diri sa pungsod Pilipinas. Sige, ang iban nga balita sa nasyonal, ang media security. Nag-upod man diri ang Presidential Task Force on Media o Presidential Task Force on Media Security naghatag sang ila sini nga petisyon dira sa Supreme Court, nagahingyo nga kontani i-live sa television ang promulgation sa Disyembre 19 batok sa masobra isa kagatos ka mga suspitsado nga amo ang suspect sa pagpamatay sa mass grave sa tong 2009 sa mga pamilya nga mangondadato mga kaksyon. Kag 58 dito nagkalamatay, lakip na ang 32 nga katapos ang mga jurnalista sa makatapos ang media dito sa Ampatuan o kunining Ampatuan Massacre. Dito iya sa Mindanao mga kaksyon. Sunod diri sa media security sa dapat i-live tani no kung pwede lang sa RTVM no. Ini mga television nga napanagyan sa gobyerno, PTV4, ang Philippine National Authority o kon tsakto ako, no? Kag subuman PCOO, mga kaksyon o kon Philippine News Agency, PNA, no? So December 19, ang promulgation sining nasambit iya nga mga suspitsado kabay pang verdict sining mapabor sa mga biktima nga nagkalamatay. After 10 years, daway pagid niya mabokaran kung sino gawin do kaklaro naman to nga mo tong mga suspect, mga Ampatuan family. Nga do ka budlay gid pamatud-an ini, dumduman nyo to 58 patay, lakip na dire ang magapapili sang governor dira sa mga kaksyon sa Patuan and ining
ginatawag naton mga kaupod niya, mga abogado, pamilya, supporters, katapos ang media, nga pinanglubong ato sila 2009 sa isa ka 3 ka lugar to, pinangkutkutan, kag pinangdasok to sila. Gamit yang bulldozer, grabe, ya kasakit to nga makamatayon nila to. May 3 pa to nga nalakip dito, o kung nagasakay sa motor, nga nagabiyahe, to sila yung habal-habal, nagasunod lang sa grupo, way labot-labot, ginintra pa sila yung kalkal, tos duta to. So, December 19, lauman ta ini. Kaglang taon-tanong resulta sa yung promulgation ngayon. Sa ibang nga balita, makaksyon niya sa national, ang DILG Secretary nga sa Eduardo Anyo, habalya, way ko yung nadlok, no? Way ko na hadlok, kung anuman nga pamahog sa akon sang rebuilding grupo. Ini may connection sa palayag sang National Task Force and Local Communist Arm nga ara sa listahan si Anyo sa hit list mismo sang CPP-NPA nga palatyon. Ginatawag lang nga NPA Hit Squad, and lakip man diring nangalan ni National Security Advisor nga mo iya si Hermogenes Esperan Jr. kag iban pa. Abal niyan nyo siya, why ko nahadlok bisan anong oras si muod nila na sakon. Kaya total, kuya ka trabaho mo lang ko din. So, diyan nga obra, no? Samtang iban pa nga balita sa national, ari galibog maning ulo ko kay Senador Cynthia Villaro. Siya ning sagi duso sang rice tarification, agon nga hatagan sang tsansa ang uncontrolled na nga pagsulod sa mga bugas diri sa aton sa pungsod Pilipinas. And nagrinabuab subong ang problema sa mga lokal naton nga mga farmers, bangod nga ginabarat iya sa mga traders ang ila sini nga mga humay nga patubas. Subong si Cynthia Villardo si Sinoy ang magsugo-sugo iya kagambal nga amyendahan ta ang ang budget sa 2020 bago lang ni napasar ang 4.3 trillion pesos o 4.1 trillion pesos nga budget iya sang pungsod Pilipinas. Gusto niya amyendahan atong ang pundo nga napain iya para sa National Food Authority. Ang banya mindahan tayo monta 600,000 million. 600,000 million. Hay monta nga 3 billion pesos ina para sa NFA para ipasulod sa land bank kag ipanghatag nga subsidy didto iya sa 600,000 ka mga farmers nga affected sining iya nga rice tarification law nga ini. Pero subong do siya pang una kamog sa dungagan ta kay do kaluluoy mga farmers ta. Kung may mo lang gin duso-duso di nga ang mga farmers ta ni nagkaramaal ni subong do way man. Oh, tisono kay Villar, siya do ginabarat sa mga traders nato nang ilang sinim humay. Tisono may sala di ay karon putot ay. So nagligad do na kanamit sang kuan mo nga ining rice tarification law mo ni makabulig sa aton, mapabarato tang bugas sa merkado. Kaya syempre kadamo na bugas na sulod imported diri sa aton. Way sa kabalo nga mga rice hoarding, ang mga rice nga mga way ginapagwa sa mga negosyante nga mga marungge kag maroman. Amo mangyapon ang presyo sang bugas sa merkado nay Villar way man galiwat di Action Eden. I don't know kung na-feel ni Action Eden kay way man is pangumpra sa merkado. Do si mami man ning kadto sa merkado. Way galiwat ang presyo sang bugas, mas naglala pagid gani kag nagkaluluoy dire ang mga farmers nga ila sining patubas ginabakal na lang na pulo ka pisos kada kilo mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Isubong una pa siya walwalo siya amyendahan tang 2020 budget sang National Food Authority himuon ta 3 billion pesos ang ila pundo ipasulod ta sa land bank kay para matagan to sang dako nga subsidy ya mga 600,000 ka mga farmers nga piktado sa ning rice tarification law. Kanami klase mga opisyal sa gobyerno do mga do pareho ni sila sa DPWH bla. Paobra dalan. Diri sa Bacolod, paobra dalan hala pamungkal pagkatapos simintohon. Okay, siminto na. Kita nyo Action Eden dirang simento sa tubang sa New Government Center da Circumferential Road. Kuri siminto na nada, ginpagwapo, subong ginkalkal naman nila, kay butangan naman kuno drainage sa tunga na, do ka unpractical gid na klase bagay. Nga asang gusto niya pa na simintohon, wala nyo naging tunan nga dapat may drainage sa tunga da. Subong nga simentado na nada katahom na, ginkalkal nyo kay butangan naman drainage, gasto gid kwartas gobyerno, no? Ano nga din na practicality nga ginatawag sila diri. Duway gid balay huna-huna, gusto lang gid waldati sang kwarta sang tawo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Na 7:08, temprano pa daw ginabuiset ng tingkoy ko.
Gatuga pa ng traffic na sa may circumferential road na. Oh, pigadong mga feasibility studies ang DPWH, no? Way ka mo gatuon sa inyong siningang ginapang ubra. Sagi ka mo pang semento. Da pagkatapos semento, pila lang kabulan, kalkalo nyo naman, kaya dapat may drainage listo nga. Dapat ginlakip nyo na sa pagtuon para isa na lang kahansak, blaw. Oh, DPWH may inano sinong gatuon di sa inyong trabaho di. Karon ay wait. Sige, gugtas lang ko kay labay ko to kay na do maurasan taton. Oh, ang Bacolod di nga actually Bacolod Action Eden hindi dia traffic gid. Hindi ka di wala sang grabe nga traffic dis Bacolod. Ga traffic lang kita bangod sa mga pangguba dalan di. Oh, pangwasak sang basiwa, ngaway sa mga husto nga mga tinion. Oh, may isa pa da karason lis Bacolod siya, hindi tadi malate sa traffic sa Bacolod, malate kita sa mga salakyan, nga bisan sementeryo punduhan kaya masakay pang patio. Bisan basura nga gatindog skilid, abila tawo punduhan. Sa ka-traffic, tayaga kaulihit sa trabaho, hindi sa traffic, kundi sa tuman man ka paugat sa mga driver. Amo lang sila tanan. La 7-9. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Update na kamo karon action sang medalya, no? Ang medal tally karon sang 30th SEA Games action. Basi may ara section Eden da krona ayon tani section Eden na. Karon lang sa mga tunga-tunga. Anyways, aton sini nga lokal nga balita unahon ko lang ni si Sir Ruel Vinos sang Central Negros Electric Cooperative. Bangod gusto naton nga i-inform ang mga konsumidor sang Sineco nga may one bill policy subong ang Sineco. Ini balang kabaton ka bill mo da after 9 days nga hindi mo mabayran pagkadto sa manug-utod hindi ka nakabalibad utdan ka dayon. Unlike before nga hatagan ka sang ikaduha pagid nga bill mo, pwede ka kayo dahil lang giday basi ikaduha nga bill pwede lang do alang-alang gid ko subong, no? May balayran pa ko dan sa amuni, balayran sa amuna, daw dakwan ko gid ang aton sini nga balayran sa kuryente. Subong nga tuig, subong nga bulan, strikto nga ipatuman ang isa ka bill da kag utdan ka. Nan, ambal gini sa initial naton di nga pulo pamangkot, way gasabat. Hindi mo na pagulaton nga may disconnection notices pa nga mabot sa imo da. Dapat pagbaton mo sang bill within 9 days mga kaksyon, magbayad ka na. Nan, magbayad ka na para sigurado nga hindi kagid mautdan. Tinong pinakarason nila diri. Maybe siguro gidakabos ini sila sang ilang sininga income dira sa Central Negros Electric Cooperative. Aside from that, basi balaway pagyapon matukian aton ding mga pangawat di nga nagabayad sini mga pangawat sa kuryente kung isa kita nga mga lehitimo yang konsumidor ginaintra tada sa mga balayran nga hindi aton, no? Way gasabat. Sige, kabalo ka sa sako guro, no? May mga sideline isla mo. Way labot panguti kuryente, giskwila ba tudlo pa nisla. Ininta ka utility naton gusto daw kalugtasan man nino. Why ahead? Sige. Balikan ta na corona. Kay base siguro masako-sako pas lang. Unahon ko na labing isa ang PDEA dito kita sa PDEA. Baydang Sineco da. Kaya Sineco karon balikan ta lang na. Magkoton ta lang sila. Karon ning one bill policy nga ini, no? Kay ti kabalo kita labi na gid mga utod daton nga ginakabos-kabos yung kisa sang ila sining kita abi nga pundo kwarta das bulsa nila. Mas unahon nila of course ang pagkaon no? Sang sa balayran sa kuryente pero subong may idea na kamo da naga-monitor kamo ibutangan nyo ginaiya kwan. Butangan nyo ginaya sang ginatawag naton pain, no? Ang inyong sinibalayran sa kuryente kay nablang naanad na tayo nga masanag ang aton sini kada gabi. Way na ta naanad sang sulo kag kingke sa una.
Kay daw mayo na gid man nga naga LED kamuda. O ang inyo sining suga abi. Kagang timo nyo do kanami abi. La City 3 sa makaksyon. Online sa firing line. Punahon ko na si Sir Bambo sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kay kagabi, may nadakpan dire sa bypass operation isa ka 26 anyos. Babae nga si Arlene Arnaiz. Bo nakuhaan niya sang 3.2 million pesos. Na ginapatihan siya bo. We have Sir Bambo. Sir Bambo, good evening. Sir Bambo, good evening. Good evening, sir. Si Action Brian Mordena, sa Action Radyo Bacolod. Sir, Yes, sir. Good evening. kagabi, sir, may nadakpan din sa syudad sa Bacolod, dako-dako ini, 3.2 million pesos sa ginapatihan siya mo. Babaeng tag-iya sini, si Arlene Arnaiz, 26 years old. Kag daw kadako gid sa nakuha siyang poder. So far dira sa Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Negros, sir, ining pangalan nga Arlene, ini nakapaskil ba da sa inyo nga listing, sir? So far sa pagpangusisa ko, wala pa kami nakita nga ngalan nga Arlene Arnaiz, pero ang mga apelyido nga Arnaiz may dati may ara na kami nga nadakpan nga mga Arnaiz. Okay, ano nga level na sila, sir, mga Arnaiz before, sir, sa paglantaw nyo? Dati poser gitong amon nga nadakpan man. Dalagko man, sir, nga volume ang nakuha sila. Hindi sa mo to nga time hindi pa man dagko ay way back 2010 pa to. Okay. So may posible nga ini may angot-angot inis lagi hapon, sir? Posible may angot-angot or isama na sa family business kasi ang iban nga may mga kaparintihan man nga na priso kagwan dira man nagasugod ang ilang connection. Kung daw ko ng bunga, abang anong punong bunga mo man na, sir, daw mo ginang sitwasyon, ano? Oo. Oo, ito negosyo daw ka negosyo gid lang. So, 3.2 million pesos. Aside from that, daw kadamo, pagid sir dito sa Oriental Negros, may nadakpan man to nga 2 million pesos daw lang at lang isa kadlaw. Ano sir man, again, anong pinaka-problem gyapon man nga nga daw galusot gyapon diri sa aton sa Negros Island ini? Ang isa ka problem sir, una, ang damo subong sa mga newly identified mga bago mga intra sa bago pagpuput-hupot. Kasi wala pa sila mga record. So hindi pa sila dali ma-identify sa mga law enforcers. So nang isa ka problema. Tapos ang ikaduwa ang ato nga mga port of entry. Kasi kadamo mo pwede ka man kung sa Cebu kagid man damo mga roro mo. Gusto na, hindi kagid man amo nakadamo ang aton nga mga sinay unit nga gabantay sa pantalan. Kag damo gid pagi pwede man sila karkila ang iban sa amon pang iban ga arkila na mga bangka. Kete do ka lapit man lang sa mga probinsya sa aton din, no? Pwede lang bangkaon. Oo, kay haling ka sa San Carlos pag butong gina sa Dumaguete, ang coastline din na pwede na dong kaana sa bangka. Gusto gid na, oo. Oo. So, gata mo anay malantadi mo. So, ang bangka, iya ka mangingisda, pwede lang gid. Oo, pwede gid, pwede. Okay. Pero mga sources, sir, sa gihapon, Cebu, Mindanao area sa gihapon, or may Luzon kita? Di sari-sari man subong sari-sari di tungod nga daw kadamo ang newly identified nga nadakpan. Ang iban ti biskan sa aton nga watchlist alin sa barangay pa na gani nga ginapa-comply kita wala pang iban ngalan. I see. Natingala lang kita bla, sir, kay kundi nagsupog iya ang kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte sa illegal nga droga. Pero diri sa Bacolod ka Negros daw nagsupog ba ng dinakpanay nga sa una daw kami sa katapos sa media during that time harap ako sa patrol bla, sir. May bust abing nga Gismil ga lalaki na kami grabe kadako nga balor Gismil nga syabo subong ya milyones, sir, no? Gani amo man ang akon nga nung gani nga do ang volume nga ginapasulod sang mga padala sa mga item dagko anay. So ano, sir man, nadula na to sa pagpadala sa una nga ara sa mga mga ginapadalaan ba sa mga packages bala, sir? Why na to, sir, no? Hindi tagid man nambal nga totally wala na gid pero damo man sila sang pamagi subong. Kung sa bagay, kung paano padala, oo. Pero so usually subong, sir, sa lantaw nyo sa mga ports gid kag baybay gid ginabiyahe ni sa mga eroplano ya daw budlay gid. Sa eroplano medyo hugot-hugot ang pagbantay sang airport.
So ato sir ang 3.2, maybe siguro may connection naman na to nga manugsulod kita sa ini mga Paskwa, Disyembre, may mga party goers kita da nga gusto mag-party-party, dapat medyo high kita, enjoy daw mo na blang rason. Hindi man kay actually isang atong may nadakpan ta sa Talisay nga gin search warrant ta, wala man to okasyon eh. Kung sa bagay. So usual lang gid nga siguro nga padala nga mo na, pero ti amo na swerte na gid subong nga nadakpan sa amo nakadamo. Aha. So anyway, sa magluwas sa PDEA, subong daw kasupog man panakop sang PNP. Ano bang imo sir sang advice again sa aton sini nga mga durugista abi dira nga kamoya way katulog sa pagpangita sila sir? Go ahead sir. Ti ang mamba ko lang sila ti maubos kita na ng isang swerte tungkol sa katabuon sang kagkapisan man sa atong kapulisan sa pag panakop. So mas better nga kung ano man ang mga illegal nilang ginaintrahan, ipagpaiway na lang nila kahit doon sa base isa sila sa madakpan, ulihin na ang paghinulsol kung nara na sila sa pisuan. Aha. Lastly na lang gid sir, ang paglantaw mo sir, ang pag-rate mo, ano man mas nagdamo pag gani ang drugs o kung nag-ubos-ubos ang drugs, na neutralize gid ba? Hindi pa ko ka ano gid kung nagtaas gid man kasi duga fluctuate man ang Kung sa bagay. sulod sang sang droga diri sa Negros. Kumbaga daw gina timing man nila sir no, gatulo timing man sila kon maka boylo sila o kun hindi abi no. Oo, mayo man sila magsalita kisa. Oo. Aha. Sir, lastly na lang gid do kadamo lastly niya. Dong nabatian mo sir si Untaw Sakar nga gin abdak nga gin patay nagligad adlaw. Oo, nabatian ko to. Oo. Nga nasa Puandra sa may area sa Barangay Mandalagan. Ginalink ang ngalan niya sa illegal drugs man, no? Magagalan niya. Ano sa PDEA? May listawan ni sa source inyo da? If in... Mo pa na gani ang gindig up ko subong nga wala pa ko ka check gid sinasang iyang ngalan kung ara ginasa or member sa drug group o kung engage sinasa sa illegal nga droga. Pero bation man sa inyo ngalan niya sir so far? So far do wala pa man ko kabati na siya, pero i-dig up ko lang kasi ipamangkot ko pa ina sa mga operatiba taman nga iban nga may mga intel man sila nga batian. Sige, kabalo kita sa PDEA, di man lang kay kamo damo man kamo grupo man nga nagapangusisa, no? Oo. With that, Sir Bambo, madamo nga salamat, may gabi kag mabuhay ka, sir. Thank you, Gid. Mayong gabi. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Isa sa rason kung nga ang PDEA nakahambal nga daw hindi maayo nila bation ang ngalan ni Arlen Arnaiz, bangod nga may ara sa mga newly identified subo nga mga personality kung drugs ang paghahambalan. Meaning mga bag-o nga mga personalidad nga nag-ulo engage sa ginatawag nga droga, hindi bala mga old nga mga personalities nga mambal naton nga halin sang una amo na ni sila nga mga tawo ang naganegosyo gid. Kag ining mga kaladakpan subong daw mga bag-o gid mga ngalan tod. That's why guro nga why sa lista nila why sa lista nila pero gina-check gid nila ini para nga masigurado kung ining mga pangalan nga ini aside from the PNP ara man sa ngalan sang PDEA ti mahambal makabig naton nga ti mga baskugan mga baskugan nga mga sahi sang grupo. Pero ti mo na halos simana-simana daw gahibi yang syudad sa Bacolod nga wala sang minilyon nga kakadakpan sa illegal nga droga di sa Bacolod pero may ara man gyapon. Nagasige man gyapon sa sining nga mga tinion. La 7:22. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang mga balita kag interview naton with PDEA makaksyon dulong sa aton sang may TC, no? Ining makabulig aron nga okon bangod ini siya ang makakuha sang pila ka mga problema sa imo sining nga lawas dira binagid ubo, trangkaso, hilanat, planakit sang kalawasan kag iban pa. Uso subong abin trangkaso. Kag ang niya sining combination sang may TC mo ning Zanton Plus Herbal Capsule. Nan, basi may nagado bukol-bukol da sa lawas mo, subong hikapikapa dabing kilid mo, likod, tiil, sa liog mo da, paki-check, basi may gabukol da nga do kan usual. Abi, i-check nyo ba? Kaya para magamitan nyo na sa Zanton Plus Herbal Capsule kag may TC. Aga, udto, kag sa gabi. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Sa aton pagbalik mga kaaksyon, dalagko pa ang mga balita, plastar ta sa inyo, ginaama naton sa inyo subong iya,
nga gabi. Standby lang kamuda pagkatapos gidamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Menu. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw
sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Gina-endorso taman sa inyo maka-aksyon ang DTX sa 500 basinaga problema. Nga mapahamtang sa mayong kahimtang aton sinikaw galingon upod ang DTX 500. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ante sa report with Action Marlon Henovia, no? May gabi lang kay Paul Spat III, araman si Vicente Galios, naga-monitor si Allen Transporto, mga suki, taniyo, si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay, Tatay Muroy, Nanay Liti, Mama Idna, Lapar, monitor man, mga Angelia Kuno, EJ, Joy, Linlin, always monitor through Action Brian. Ayo, swine flu sa baboy. Okay. Si Madam Terry Simpson, or Simpron Yong, Philip Laurente, Mary Locatinoy, we have Leo Pornes. Tuod ng balita nga pangkwa van puti, good evening. Away na matuod mama, di ka magpatis na. Sir, Ardel J. Torres, Seniko, otro man na, dapat parihaso na sila sa Water District. Dennis Marie, araman si Edwin Pineda, Randy Santillan, Axel Bray, greet lang, Rimel Sabala, Match Point Catering sa Metro Manila. Ba, grabe ba? Araman si Gina Salazar Amparado, good evening bro Ryan, pwede greet buwas aga ang pakaisa ko, happy birthday kay Nikki Salazar, advansa. Tayo diget, kung sa akin Action Bray, do okay mag-extension na. Wala eleksyon kay para wala dayay. Si Jesselyn Andrada Tiangson, may gabi man. We have naga-monitor galito si Diget sa sa Cainta Rizal. Jose Moncaltorilla, Inting Bivoso, salamat si Lynn Holmes and Marites Palma.
Good evening, Exo Brian. More than ginatamyaw ko lang dagali sang maayong gabi ang pamilya ko dira sa Kabankalan. Barangay Kamansi, kuno family Palma, Bugwat, madamo gid nga salamat. Sige. Elizabeth Malaka Gabala, good evening man. And God bless sa imo nga family man. Si John Jacob Torbela Alunan, good evening, Exo Brian. Patamyaw kami ni Arona, kag John Ray Galantaw Live. Salamat. Trixie Bosio. We have Jack Balaan, family ko no, Brillantes, and si Madam Leni Agustin, si Lola Consing Doria Sampurok Marang, Philip Alonsagay, Sherwin Marco Wia, salamat gid sa pag-monitor. Sige, araman gani si Manong Ronnie Sigayon, no? Or si Dayon Gordon, Imbong Jocampo nakatutok na sa aton sini nga pagpangalagad. Nagalantaw ko subong sa volleyball bala women, Thailand versus Philippines mag-action sa SEA Games gyapon. Ika 3 sets sa ninilaw, no? Kuan na pero 0 Pilipinas, 2 ang Thailand. Do inayawan gid sila. Oy, si Iloy ano gani lipat ko, Iloy Idna, Iloy Itex Baliwat Binay. Si Tatay Rini Mungkal. Okay, napagapati. Si Iloy An. Si Iloy An. Ginsok mata niya giko ni sa sunog sa naligan. Si Tatay Rini Mungkal, sir. Good evening. Salamat gid sa pagbonitor. Last 7:40. Capital Reports. Kwanta na mga balita. Election Marlon Hinovia kay kanami sa balita. Yaw, mismo gani si 3rd District Congressman Kiko Benitez. Nakahamuno man nga tani. Kada 3 ka tuig, eleksyon kita. Katalakas ang sagi paisol-isol nga ibanda gusto man nga magapili naman kung tani isang bago. Action Mar, may gabi. So nabara unahon ko lang ang lunsar kag permahanay nga natabo kay na sa may social hall sa Kapitolyo Provincial sentro ini sa ika-3 nga distrito sa Negros Occidental, Talisay, Silay, Victorias, Ibi Magalona kag Banwasang Morsia. Bisan pa nga na ulihin na ini sila sa pagtukod sang alyansa agod protektahan isahon ang resources, isahon ang plano para nga maprotektahan ang coastal resources. Silingon baybayon, panginhason kag isda, pero still gin pangibulahan sila ni Governor Eugenio Josibong Lacson kay ika-3 na gali aksumbaray nga nag-attempt ang 3rd district nga magtukod sa sining sahi nga alyansya. Ay, gali. Pero waay matigayon ambot lang kung anong rason. Coastal area, 4. Ang Banwa sa Morsia kung coastal ang paghambalan, waay. Waay sila baybay, bukid, sila mo. Bukid, suba. Oo, pero kabahin sila gyapon sa sining alyansa action bray kay lain man nga ichapuiras la, kay kabahin sila sa ika-3 nga distrito. Na ulo-ulihi sila bangod diri sa Negros Occidental, damo nagali sang una nga natukod na. Mayara sang Southern Negros Coastal Development Management Council, 1996 pa inigitukod, lawig-lawig na ni. Mayara man nga Central Negros Council for Coastal Resources Development, ang ginatawag nga Sinicord, alyansa inisang 7 ka mga LGUs sa Central Negros. Dugay naman naging tukod. Pero ating pabangkod na active bala ini. Bisan dugay na. Ang question da kay kadamo man nagsumray sa gihapon galuntad nga mga problema mo sa baybayon naton. Number 1, kung maduduman mo atong illegal fishing bla. Ang issue angot sa ginatawag boundary sa Negros Occidental, probinsya sa Guimaras, pati gani kung isa probinsya sa Iloilo. Doon di pa na mahusayan gid no. Nagligad to dum kadamo sa mga Negrosanon nga mga ingisda. Nga dito sila nag-apok sa bahin sa Guimaras. Kay kuno naglapaw sila sa boundary. Di kay kon dalom ina mo kay kon takson tagid, malapaw gimanta sa boundary. Kung takson gid ang husto nga kalayoon sang kilometro. Kung halin ka dis Negros, kung halin to sa Guimaras, kay kung ila man takson ang husto nga kilometro, lapaw man sa aton di kay subraman gani mo. Aw kabos na bla anong tawag sina? So do why tanto sang klaro akson na baray kami mga rasones banta sa tagsa 2013 pa to na tabo ang ginatawag nga water boundary dispute sa Negros Occidental kag probinsya sang Guimaras. Damo to sunod dinakpanay tod nga mga isda sa Marna correct. So isa sang pinaka-purpose ko nagtukod ang sang sa mga alyansa ang 3rd district para nga hindi ini matabo sila. No? Part ini sa obligasyon kay naging presentar to ang
anong papel sang manapla, anong papel sang taysa ka mga LGU, kag papel sang mga nagbugos sang sining council, no? Man ang gintukod nila Negros 3rd District Coastal Resources Management and Development Council. Tabahin diri ang taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources manakon BIFAR Region 6. Ato kay nato si Director Remia Apare, ang Regional Director sa nga BIFAR, nag-remind sa nga subong existing sa mga ang ginatawag closed season sa Visayan Sea. Di masiling Visayan Sea, lakip na dari sa Negros Occidental. Yes, Closed season para sa botselingon ang mga hindi anay makakuha sang isda nga sardinas, herrings. Ang herrings amo ning tabagak. Tabagak tawag sana. Oo. Kag mackerel. Mga tatlo ka species ang isda nga hindi pwede makuha subong sa Visayan Sea. Nagubisa ina November 15. Kag makatakop ang ining close season sa Pebrero 15, tatlo ginak bulan. Para magdamo man sila action marin, no? Correct. Kay ining bulan amo ni ang inugbuto sang sining mga sahi sang isda. So kun buto, kung magamit na mga isda da aksumray nang pabarat na lang niya, dala hasta buto. Ang buto ko tani mo nang madalag ko sa ulihi. Hindi na might pag inabla ho. Gina, no? Illegal fishing, kinadimayin sila, dapat tapnaon ini. Kadamo lang sa mga functions sa siningin tukod nga council. Ang budget tiambal ni Governor Bong Lacson amot-amutan sa mga LGU kag maamot man ang BIFAR. Namin ning third district lang election mo, no? Third district lang ni, no? Ini latest. Pinaka-latest. Third district. Kay ang kalabanan sa mga distrito nagkatukod na yan, nagdugay na. Amo nga subong lang na-realize, subong lang nadayon sa ikatatlo nilang attempt na magtukod sa nga sa council. Kinami ni kung ilikop sa Negros Occidental, madumduman mo tong may napatay gito nga kulo-kapitan to sa may Sagay area tong ikantuan ko to. Na nga daway na sila nagsalalanto to sa mga nagpanakop sila gikan to sa probinsya sang Iloilo, nagkalamatay gito sila. Yes, tama na yung sobra kasibod. Sa sining problema sa baybayon naton. So, bisan may mga gina-implementar na bisan stricto pag-implementar sa kasuguan, niya nagapon nga galusot. Kay damo ba isang ginatawag nga boundary, damo lotsan bla. Correct na. Daw illegal nga droga man, di man tap na, ini mga illegal fishing niyo. Kabudlay man takso ng dagat, takso man. Oo. Tiban ko isa nga mga opisyal atos gobyerno, doon takka naman bla. Iniguro makatutok din sila. Kaya mo ning pinakapunto sa ilang grupo ni. Correct. Hindi lamang ni damo ni mga members sa Sumbright, city agriculturist, municipal agriculturist, mga personal sari may aragin assign sa pagdiyon sa sining plano, no? May meeting ni sila from time to time para at least ma-plaster nila kung anong unang katikang nga ila sining pagapatigayonon. Yari si Governor Bong Lacson nga isa man sa mga nagpirma kaina sang Memorandum of Agreement. The third district has finally formed an alliance to protect its respective coastal resources. So this is very important because now it becomes the responsibility of all LGUs within this district, to protect from illegal fishing or from overfishing, from observing closed seasons, and also, as mentioned by BIFAR, the responsibility to keep the coastal waters clean. So I congratulate the 3rd District for this alliance. Sa ibang nga balita, isa man by the way sa nagpamag dito kay na si 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez. Tiambal ni Benitez, aralan ko masuporta lang ko. Okay. Manang ambalya. Sa bahin sang barangay SK election wala gid man isang tsansa nga matigayon sa masunod nga tuig, kundi sa bahin sang tuig 2022 na matapos nga gimpirmahan gid man ni Presidente Duterte ang pagpa-isol sa Action Broy. Ang reaksyon ni Congressman Benitez bilang isa ka mamalidha, siling niya mas maayo nga kung matapos gid man ang 2022 nga eleksyon
dapat balik na sa regular nga schedule. Amo nang mayo. Kaya kadamo na gid summarize ang postpone kuno mo. Dapat kaduan na or makatatlok beses na yung bagin postpone. Kaysa sa prangka istorya hindi nagkagawad ba kung Mar, 5 ka tuig ya kalawig na gid. So amo ni iguan sa mga nagdaog bala nagligad nga barangay election sang May 2018, sarang-sarang 5 ka tuig ila sila nga pagpungko. Kay 2014 ko to mo, 2018 liwat nag-eleksyon, 5 years gid ya. Moment to. Topa. Amo man yo. Indosnan gid. Ini daw sobra pa gani kag sombray sa nagligad nga 2014 kag nagtupa 2018. Kay iniya 2018 matupa 2022 December iyang eleksyon. December 5 no? December 5. So maubos sa gid ang sombray ang 2022 nga tuig. Duway nagasalalanto sa mga bulan no kung ano nga bulan gid lang dapat ang eleksyon nga ginatawag. Waay na kay ang barangay is kay eleksyon ang sombray kun mga election lawyers ang pahambalon ginabase na subong sa layi hindi na sa konstitusyon. Layi na. Layi na ang ginbasihan sa action na bray. Ang magadaog sa election sa 2022 mapungko sila 2023 na. January 1. Okay, January 1 kay December 5 ang election. Yes. December 5 ang election. January 1 sila mapungko gid ba daw ka taho man ko pag umpisa tuig 2023 pungkos na no. Bugana ba no? Oo. Wais laki nga agaw sa bonus. Hindi. Ang bonus ti ara pa sa incumbent official eh. Incumbent ya po na. May 3,000 sila nga kuan gadaan cash incentive sa kay Presidente Duterte. Tanan. Ang tanan nga barangay official. Galao man si Congressman Benitez sa kabay mabalik na sa normal nga schedule nga daw naandad na yang mga butante nga every 3 years. Amo giman dapat. Amo nang ginamo nang ginabot sa lingon ni Benitez nga dapat balik sa regular nga schedule. Dapat ma-file man to sa kamaraman nga dapat ibalik tanis normal ano para matudan. Oo. Kag hindi naman naguro action bray mamalabag da si Presidente Duterte. Kay why naman sa tapos naman termino niya by 2022. Galing kay bisan hindi si Duterte nagligad to nga mga presidente may tagtag 5 years man action gyapon nga mga eleksyon nga natabo sa barangay o mga sa barangay level ang galing niya. Depende na kay basi kung Duterte man gyapon mga presidente bla. Kag mambalang ang may ops. Seryosa lang. O ginalain mong pulisa tahaw. Pero hindi mo ni istorya naman kita Duterte, hindi mo niya matudloan si Sara. Kita mo, dinabugay ganing Manila nga kanta. Nga si Papa yan, maingsot sa auto. Di ba? Gani, dami lain gini siya kabuhi iya yan. Hindi pa naman yung sumbray 100% nga amo na gid niya. Kay bisan nga permahanan ni Presidente Duterte base maglain blang bisari sa uli. Bagay. No? May 99.9% guro. May 1% pa. May 1% pa ni. Okay, kapati naman ang iba na, laban-laban na ginaman niya, ma-postpone ang eleksyon. Yari ang aksyon ni Congressman Kiko Benitez. Law was signed Tuesday kinpirmahan ni President Duterte. The barangay and the SK elections are postponed to 2022. They deserve a full term, no? So hopefully ma-regularize na pagkatapos nila. Congressman Kiko Benitez. Pinabangkot naman kina si Governor Bong Lacson angot sa bonus Siling niya, hindi ka mo problema. Kaya ako nagigahambal nga may pundo. Arang pundo. Mag-mention sa aksyon baray nga may lights on. Christmas tree lighting. Daw mag-mention sa amuna. Nabasi parang diraya ko nogin i-anunsyo. Sa din sa Kapitulo. Why pagin kay na aksyon baray manog manog lunch na. Why ko lang ma-follow up la pamangkot. Pero Action Bar sa Kapitulagon sumong dawa igida decoration ha, may raman. Gani decoration so base pa lang gina planuhan kag base may lights on man nga matabo. Na sunaran ko bala subong sa Bacolod, di bisan ng public plaza dawa no. Sa publika ang report nga nabato naton may lights on nga patay yun da. Mayara na nasangit-sangit da. May nasangit na nga mga Christmas lights pero why pagasiga.
Kay basi dunganon ina sila. Dunganon. Dunganon. Oo. Ang ginaayo naton gani nga ibalik to balang daw Christmas village una blang Bacolod sa Plaza Axon Mar dumduman mo na Axon Mar. At least ang Disyembre ta dumasanag man Blades Bacolod sa mundo ay gid no. Oo, ang lagon isa man akong tani sabi na kamaayo nga dapat butangan man kay gabaha na tao kon gabi maglagaw mo. Pero i-follow up na question kay Governor Lacson Brian. Kay I'm sorry, ga-akomodar kita kadi sa mga Tanduay Festival di sa aton, ano nang Ram Festival na nga hindi man na ang ibanda makarelate kay hindi man ta play inom. Ini pang Christmas ngayon, dapat butangan ta na kay para makabataan ma-enjoy Axon Mar. Sa Bacolod, no? Oo, so to ay gito ya hangpon. Wa bisan mga bilenda no, hindi na to makitaan. Oo. Idungan nyo lang pa siga balik da nga lang mo no. May nagmayin na muno kani nga Handuman Tower kumutangan lang no stars babaw da. Gede. Kitaon gina Sombraya. No? Dapat ang star nga butang dama lahalon man kay milyon ginatutungan mo. Basta may kabati di sabang may edit na dabda sa social media da nga bla bla. Oo. Kanugo no? Oo, damo na rin. Damo sa nakita ng social media nga ang Aladabon Tower. Nagtungtong si Kwan, si King Kong. Kaya hindi, nasunaran ko Lacson Mar sa Iloilo, Subong. Ang Iloilo, damo plaza to, kaya damo distrito to mo. May Mandurriao, may Libertad Plaza, may Haro. Dodoga kuntis-kuntis to selection na Mar. Sa patahom-tahom yan sa plaza publikan nila Subong. May premyo ko Lacson Brian ba muna? May premyo may premyo siguro. Na siya, oo. Di nahimo ganit nila to nga kun sa aton di waay ged. Oo. Oo. Kasi wala itong panila ni matapos December blang. Ay, nano. Maghulag. Nano. Kaya barangay ta dito, syempre may mga barangay kita kilid karsada di. Dapat din painan ta na pundo o Christmas lights kabuda sa kilid dala nyo da para pagapuhon taning Bacolod ta. Duay gid no? Sige boss, base kon press con liwat si Governor Bong Lacson isingit ta rin. May mga suggestion ka sumbray nga floating restaurant ko na mo? Floating kapihan? Tara sa lagon. Hindi. May Christmas tree da sa una nga floating. Oo. Mo. Ginamay mo, anto dubulong bangka-bangka. Oo, namin. Pero daw ay na tanto matutukan gini sang Lacson administration. Pero basi kung gila planuhan, nagsumbray gina finalize ko wala. Kaya nga, to lang na wala, 4 o 5 na subong, pila na lang ka adlaw, tapos ng Disyembre, way pati ka lights on di sa aton. Kasama na kina may namuno si Governor Lacson nga base ang anunsyo ya sa kantidad sa bonus sa lights, Christmas lights on. Basigin mo niya na or sa Christmas party. Baw, timayo no? Palap tanaw kung diin na matigayon gid kumera gid man nga pag lights on sa Christmas. Importante nga sigurado. Ara ya. Sigurado. Pas amo nang hambal ya kay nga may kwarta yang provincial government. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Namunuhan ta naman ang ni because nga dito sa iban iyang mga probinsya kag mga dalagko nga bisan gagmay nga syudad kag Banwa Action na JM ang mga lights on te sa mga Christmas tree nila to ya puwerte na ya. Nobyembre pa lang yan nagasililiga na to. Bisan din kaya Iloilo, Cebu, bisan din na lang. Ay, diribla sa aton sa Bacolod, sa buong ligom, dulom kita din. Kung di magpasigang taga-unitap da sa ilang Christmas lights, dadaway kita may kitaon, di nga gasiga-siga di sa aton syudad sa Bacolod, no tabo man. Amo ni dapat mo tangan tagid sang manamit nga espiritu ining Disyembre nga ini, no? Duwag ko kita di no. Saging ta ka akomodar gani sa mga fiesta ni sang mga di ta mamitsindihan mga fiesta di. Kung ano na lang mga inasal fiesta na tundi kung ano di. Abing Disyembre ta pagapuhon tamang. Ay nano nga sitwasyon na Bacolod di sa una makalagaw ka sa public plaza da. Section Eden guro basi prep palanto siya. May mga bilin na da, may mga balay-balay na da nga nablangin bunag sa Iso Cristo. May mga kung si ano na lang ang mga disenyo ya. Ara diya sa Bacolod City Public Plaza sa tion sa Disyembre. Subong ya, makit-an ta da gyapon ang binaisa isang Bible nga way kahumanan. Tapos, kagway, gimana kahumanan ng baisa nila kay puro may mga prinsipyo. Tapos, ang mga manicurista da, ang mga nagapang-washing ka, nagapamarking da, muna makitaan sa public plaza. Dito ay kita, may gasiga-siga na ma-enjoy man tabla kung gabi, makasuroy-suroy tabla. Subong way gid, no? Do kay linong gid, no? Way pundo o kung tamad lang, puro lang ta awards, pero way man ta performance. Ang sa Iloilo to,
Do pila ka bilog plaza nila si Iloilo, do apat bla mo. Halos taranayagin butangan sa mga Christmas lights, mga Christmas decors, kung ano na lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. La 7:58, pagbalik naton karon maka-action, try naton nga malambot ang Sineco, no? Kay para mapabalot ang publiko angot sining isa ka polisiya nga strikto nga pagpangutod sang Sineco sa hindi makabayad sa ila sining nga kuryente sa sulod sang siyam kadlaw. Bisan isa pa lang imo sining nga bill mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Huwag kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, las 8:11 Action Radio Philippine Standard Time. Ginaendorso tagid sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, imported sa kape yang may ara sang mabulig sa lawas ta. Amoning Life Extension Coffee Mix mga kaksyon, kag ang Life Extension Vitamin D3 para sa aton sini ikaayong lawas. Maghalong sa mga peke nga baligya ha, dapat magbakal kamo sa butika or bisita kamo sila klinika dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Sa tupad lang sang DHL kag sa pulupunta uloonhan didapito Lacson, Burgos na. Amo nang pinaka kwanda tatak nga lugar para matultulan nyo gid. Libreng consultation dira sa mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May kabilang kay Mary Bahisibo, nag-monitor subong sa may Kuwait Makaksyon, Herminio Ivia, no? Araman nagalantaw sa Murcia. Didian Jonah, dito ka na lang kakadto sa may Yoyoland sa North Drive. Amiyara na dagali, sige lagawan ta na. Halin naman sa kay 9360, good evening, Action Bright. Tani may eleksyon lang. Amo nang ginapangabay sang halos tanan, no? Halin sa kay 5820, good evening, Action Brian. Kalipay man ang mga opisyal nga kada sesyon lang pakita kag 15:30 tapos ato bulangan madyungan damo na sila dire sa Bacolod. Huya-huya man. Wala ko boto Duterte. Tayaktak ni Brian Paskwa ko ha. Ari lang ko sa barangay 18 sa Cordoba. Si Kapitan Madeline Diaz tagali may gabilan na kay Maninay. Halin sa kay 2333, good evening, Action Brian. Hindi na husto ang ginahimo ni Duterte nga extend dapat sundon gid ang aton siningalay para maisla naman ang mga nagapungko kalipay lang sa nagapungko subong na. Dapat may eleksyon gid. Kabalo ka kung may eleksyon ang mga botante gaganar man mo. Halin sa kay 5694, good evening. Pwede mo masulit sir ang party sa Seneco Policy TY. Sige dugay-dugay kay gina-preparar ka no action na boso, no? Ang Seneco.
Halin sa kay 4730, good evening, Action Brian, dapat may eleksyon gita. Ano na siya man, plano, di maghalin, how? Amo na siya, gusto ni Lini mag-presidente. Base kasuhan man siya. Na, eleksyon gidyang napangita, gid mo. Ang iba na binuway gana mag-eleksyon. Action Brian, good evening. Sa akon, dapat mga every 3 years, dapat may eleksyon. Kamay ara na nga barangay official. Nga wala gidya pulos. Hasta iski chairman. Kaling kay wala man ta mahimo kay napirmahan na ni Digong ati tungango na lang ta niya. Si Boy tuloy niya. 3 years, another 3 years, or mga 2 years gali no? Action Brian, mother and son tandem gidna ang ginaugtasan mo. Good PM. Di gimana. Halin sa kay 4249, good evening, nag-amo na wala ka kaagi pakom tapos na gob-on patamyaw ko lang taga Mambanaw, batod ni. Ano tong butsulingon ni batod man? Ako tong ipakong mo batod? Daligid lang kaya sa aton nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Ma'am Malo Paruco sang Seneco. Ma'am, good evening. Hi, Action Brian. Good evening. Pasensya gid sa disturbo. Ma'am, gamay lang gid May ma'am. kaso, okay lang. Okay lang. Wala kaso. Ma'am, Yes, explain ko gamay kay na about sa One Bill Policy. Ano ni siya, ma'am? Actually, nag-encourage kita kasi ano kita sa aton mga consumer because this December, i-implement na gid ang One Bill Policy. Kaya sa nagliga daw, pwede pa maka-extend sa iban may 2 pa ka bills, no? Ang iban may 3 ka bills, so medyo lenient kita. So this December, i-implement na lang gid ang One Bill Policy nga kung isa lang ka bill, maustan ka na gid kung ma-overdue ka na sa inyong due date. Pila ka days gani, ma'am, nga antis otdan gid sila? Actually, may allowance kita sina nga from the day of reading mo, may mga 9 to 11 days kada ang ginahatag ang Seneco to hatag sa allowance sa aton. And then after that, may ara kita 48 hours na notice of disconnection na ihatag sa aton mga member consumers. So after sa 48 hours, pag hindi na siya mabayaran, then that's the time na mag-disconnect na kita. But anyway, ang aton tanan nga bill so buwan ginabaton na ng automatic na bala, ara na da siya ang aton na due date, ara man ang aton day of disconnection, ara na da siya na stipulate sa aton na bill na ginabaton. Kaling most of our consumers, wala nila ginalantaw walang bill. So hindi sila makita nga ina siya gali, ara na da ang due date, ara na da ang aton na disconnection date. Ang pinakanami sinaguro ma'am, pagbaton mo today, isip ka na lang guro 5 days, bayran mo gid dayon, di na mapaglamot. Yes, pero actually lang tawon mo lang din sa bill mo because kung ara lang sa bill mo, due date mo na siya no is sa December 15. So after sa December 15, nahatag pa kami na another 2 days is 48 hours. So may December 17 ka pa. So very linear, kita ang Seneco, mahatag sa atong sang allowance. And then after siya, may usod ka na gidya. I see. Ma'am, anong pinakarason si ni ma'am? Nga daw nakibot man ang kadamaan nga strictly i-implementar ini? Ang One Bill Policy because nag-ano man kita bala Action Brian sa aton nga collection efficiency. Kaya doon ang problema kita because may standard kita nga ginaano man sa NEA, nagka-affect man sa aton nga performance sa NEA kung hindi na natin na-implement ang aton na ang electric cooperative natin affected sa standards sa NEA. So kabalo ka naman subo nga kadamo sa mga ng stress ba lang electric cooperative. Kasi ano naman ang aton na performance na makalagas man kita sa standards sa National Electrification Administration. I see. So ini nga implementation, ma'am, equal ini sa tanan-tanan, ma'am, kay base may actually isang tanong pa na natin gina-implement ang One Bill Policy. Galing kung kaisa, medyo medyo nabala tungkol sa kulang kita sa tao sa Seneco ang staff natin because may problema, di ba may problema kita sa aton general manager which wala pa kita sa permanent na GM at the moment may problem. So hindi kita makakadali-dali isang hire sa mga staff natin, even casual staff para mag-implement sila sa aton mga disconnection, sa aton mga kung ano pa ang mga technical na mga trabaho. So, amo na nga ginakulang kita sa tao, tapos nag-aapektuhan man ang aton na disconnection and collection efficiency because of that. So, this December, medyo double time kami isang kulang kami sa staff because ginati na nagtapos ng 2-8 ang aton key performance sa NEA. Amo naman na ang aton ginakuha nga
ara man sa kita bala gyapon action Brian sa category 3 or A bala kasi affect man na sa aton nga image as cooperative, especially ang aton man nga operation. I see. Ma'am, magluwasin, ma'am, kumusta ang Seneco kung sa mga kawat kag mga topping? Ma'am, kumusta sa buong kampanya nyo against ni sa ila, ma'am? Actually, sa nagbigat na pinula, nagnubo ang aton system loss, no? Madamo kita sa massive, kita sa nadakpan. But siguro, isa man na dira nga grabe atong kampanya against sa electric corporation. But sa next month, medyo nagtaas naman siya, kada mo single digit sa taon, sa taas siya, dito mga siguro mga more than 1 or 2%. Nagtaas sa duty, pero hindi ka na sa makontribute with the silingan sa pinangawapay, hindi ka sekto. But ano, action Brian, basta December, gani ka grabe, ang usabi ba ng kuryente, hindi din na natin malikawan, na ang system loss, bila nagataas man siya. I see. May nagagawa abing information nga gin stricto ini sang Seneco because nga ang aton sini mga systems laws nga ginatawag doon di makup-apan abi dirita maagi sa strictly nga policy abi. Actually hindi action Brian. Sa naglilit lang gid siya mabulan kanami kasi sa aton nga systems laws. Nag-single digit kita so nagtaka kita hindi na siya ang way. Ang ano actually sa iba na mga ko mas stricto pag sila gani ang aton linya lang but because we are also nagalagas man kita sa aton na performance so na mag-stricto kita sa December. I see. Ang imo lang gid ma'am panugyan abi sa mga konsumidor kang ibanda basiway ginaton malambot sa buong gabi and makahutik sila kaysa wag iban nga insister pag idabi mga gaita dewi second chance pag basi maglinaway sa manug utod bla ma'am. Hindi siguro. Anyway, ginapabalutan lang anyway December man sa kaluyan kung ito may mga asawdo kalabanan may mga kulukwarta. No, so ginapangabay nato ng aton mga tagpalamig atong number consumer owners na kung mahimo lang git i-settle nato ang bill naton sa Seneco sang early pa. May ara man kita action Brian, may mga cases pala nga inanga ka hospital, napatyan sila, siyempre nalisdan na sila. May ara man na sa aton nga federal law, pwede sila consumer welfare naton pala, pwede sila makakadto sa Seneco, kag makaayo, samtang wala pa ang ilang disconnection notice. Kaya kung ara ng disconnection notice nila, hindi na natin pag-entertain, but samtang wala pa, kasi nakita nila nga, so medyo hindi nila mabayaran, kaya nalisdan sila or na-hospital sila. Dala lang sila sa ilang ang death certificate sa ilang pinalangga or hospital bills, kaya pwede man na sila at least makapangayo man anay sa Seneco nga, hindi lang po anay sir pag disini nga bulan, kaya nalisdan, kita ko pangayo ko sa tagaan ka man at ang fine nga makabayad ka. So ang wala na, for those nga wala gidya, is ito nilang nabayaran natin on or before sa due date natin or di sa hindi pa sa due date may 2 days pa kita, pwede pag kita makapangayo pag allowance sa Seneco, amo na nakagusod natin. Na mamangkot pa ko tani kung anong ipakita nila kay basing ibanda puro nagkala-hospital na lang blaw. So may meron sang hospital. Kaisa man lang na action Brian. Ang ginaano natin. May ara man gid kung kaisa nga ano pero siyempre ginasala man naton bala. So kahatagid kita na sa aton nga allowance sa mga amo sila nga makakasuman. Sige. With that, Ma'am Malo, madamo nga salamat. May gabi kag Merry Christmas. Okay, Merry Christmas. Thank you, Action Brian. Yes, Thank you, some time. Okay, may gabi sa aton mga tagpalamati kag Merry Christmas sa tanan. Yes, Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Madam Malo Paroco Makaksyon ang ginatawag Division Chief dira sa Seneco, no? Dalagid lang daw sa ako, basta sa Seneco, no? Promotions and Sections Head Makaksyon, si Madam Malo Paroco, no? So, amo na ang rason nga ginstrikto nila kung ibang tuod kala do sobra naman kung isa tag 3 ka bills na duway gana og bayad. Kag ginakulang gid man subong ang Seneco sa pundok iting sweldohan la perti may mga upgraded padas lang ginahimo. Kag kung ano-ano na lang mga kaaksyon. So, kamo dira kabatiman kamo to kon na hospital ginman kamo na napatyan abi magdala sang mga papilis pwede kamo makapadulong sa Seneco kag mag-ayo kay gina-consider man lang nila may consideration man sila pero ang iban dire basi puro lang kamo nagkala hospital kag namatyan hindi gina pwede ha kinanglan may ara kamo sang dokumento nga ipakita didto no para sigurado gid abi nga naara kamo sa kalisod nga sitwasyon. Kag pangabay lang naton kung may manag-utod ginidra sa inyo, dapat pot doon nyo gina sila. Hindi pwede nga pugnan nyo na sila kaya nga ginaswelduhan ta na sila para magpangutod. Ginaswelduhan sila sang Seneco para magpangutod. Karon kung di ka mo magpautod sa ila, sige lang ta sweldo wise la trabaho kay wise la kapangutod. No?
Man. So, way kagin mahimo da kay ti polisa ina sang siniko. O, te, batihan nyo na, preparar nyo na ha. Ang inyong sining inugbayad dira, kada abot sang bill, preparahin nyo gidayon. Kisa nang balkon na lain gidman kung may suga ikaw kada gabi. Dako ni bulig sa kabataan nga nagatuon, dako bulig sa negosyo, dako bulig sa tanan-tanan nga sitwasyon, ang tubig kag suga amo ning pinakaimportante sa aton karon sa siling nga mga dinag-on mga kaksyon. Last 8:24 pagbalik naton karon, istoryantang balita gika naman sa syudad sa Bacolod with Action Dale Salazar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Agapasin banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Radio Philippine Standard Time, las 8:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagod, kita nga Pinoy, hindi kita mabuhi kung hindi kita makapaligo sa matag adlaw nga tanan. Magluwas gid ta lamang sa mga tawo nga bisan baho na okay lang. Pero kalabanan sa ato niya ligo gadya before maglakat sa trabaho kiti limpyado kita iya. So kung nagapaligo, kita way na ta sang habon pang iban gamiton mo ning Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. Mapakinis yang imo siring nga panit, padula sa mga katol-katol, may kurikong kada, may hubag kada, Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. Dulaon niya mga itom-itom na sa tuhod, siko, liog mo da, pating imo siring nga baho, balhas mo da, kag kung ano pa, pati kaspadalasa. Bisan hindi ka na mag-shampoo pa, mag-Santon Plus Herbal Soap, mga kaksyon. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ante sa report action Dale Salazar, i-update lang ta kamo gamay sa SEA Games 2019 sa medal tally. No? Ang Pilipinas nagapanguna sa gyapon nga may ara sang 63 ka gold, 45 ka silver, 34 ka bronze mga kaksyon, suma total 142. Nagasunod diri ang Vietnam nga may rasang 31 ka gold, 35 ka silver, 41 ka bronze, suma total 107 ka medalya tanan. Pangatlo diri amo ang Indonesia, may 27 ka gold, 36 ka silver, 39 ka bronze, suma total medalya nila 102. Ang Malaysia naman pang-apat diri
nga may arasang 23 ka gold, 19 ka silver, 29 ka bronze, suma total 74. And may ang Singapore Singapore pang 5 nga may arasang 26 ka gold, no? Basi baliktad ini. 19 ka silver, 29 ka bronze, suma total 74. Dapat pang-apat ni sila, no? Ang Thailand naman niya pang-6, may 16 ka gold, 22 ka silver, kag 30 ka bronze makaksyon, suma total 68. Ang Myanmar may 2 ka gold, 8 ka silver, 23 ka bronze, suma total 33. Ang Brunei may 1 ka gold, 5 ka silver, 5 ka bronze makaksyon, suma total 11. Kag ang Cambodia may 2 na ka gold, 3 ka silver, 17 ka bronze, may rasang 22 suma total. Ang Laos naman niya, wa isang gold, 2 ka silver, 10 ka bronze, 12 tanan ang total. Ang Timor-Leste na gutman pa ni, kag nagtulog sa naiya. Wala gold, wala man silver, wala man bronze, zero gid sila yo. Ay, wag gid dinagan kaluoy man no. Sige lang no? Mo ginang hampang, may daog, may perdilas. 8:40. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan ko lang na itong sining mga mensahe, no? Halin sa kay 7183 Action Bri, good evening. Balaan mo basta damo project, damo man ginansya, ara da sa Aranita ho, Tubang Manvilo, ginbutangan nila ka Center Island sa may Shielda, labay kada hiraton mo imo mata, hindi kitaon ang reflector. Di na to. Okay, sa dalan sa tunga, in fairness, ang puntaya nami na kay sanag na may suga sa tunga, pero ang wala matapos, ti basi gahulat pa sila may masagaida. Bao kanugon, kanuutod o kalawig, ano ning sugpon siniman, kanugon ba? Si Migo Muni, taga Isabela, no? Action Brian, amo na nga ahinsya sa gobyerno nga puwertigid ka takaban sa kwarta. Amo na tani nami bitayon. Mga engineer da sa DPWH da. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Halin sa kayo 7115, good evening. Tanim aksyonan ng sa gobyerno nga magsaka ang presyo sang humay. Bisan tag 15 na lang kilo, maluoy man kamo sa mga farmers. Nga mo na ang nagapakaon sa mga katawhan. Gusto na, ining mga nagatanom ka utan, managbaligya ka utan, mga nagatanom tubo, humay, mais, tanan. Kung ni mga farmers nato ni, anong kanon tadi syudad? Makaon lang tadi sang balas, plakadlaw, maginamos ni. Monitor gid sa Sinimatinion si Rosie Honto, Rebecca Brillos, Elvis kag Dora Patigas, Nanay Richel, kag Tatay Tede Regida Senior, dira sa may Valladolid. Salamat gid dira sa inyo. Sa Asinso Village, Barangay Gintubdan, Isabela, Toto gali niya. Dugay na nagapamati sa imo, action firing line, halin tapos drama, hasta subong. Brian, yung gabi lang da, reklamo ko dalan crossing Bago, Isabela. O lubak-lubak man? Ay, puro problema tadalan sa Pilipinas. Gasululubra ang kwarta, pero ang proyekto do hindi mo mahangpan kung kisa. May mga dalan nga kinanglan trabahoon kay gubaon agid, wala ginatandog didto tiya sa gipang bungkal sa mga dalan nga mapuslan pa. Action Bayan, good evening. Tamyaw ko lang family Panagiton kag family Ponce, Kodjawan kag family Montalbo sa Purok Kawayan, Barangay Bunga. Ba mga kasimanwa ini. Ang kapitan sa Barangay Tuyom Kawayan nagmaoy gali sa piyesta niya. Ginampusan sa botilya sa Red Horse kasang pariente ti Merise. si Istong at siya niya. Aligasyon ato. Sir, good evening. Ginatamyaw ko lang mga friends ko, sila ni Edmond Campaner, family Lasana sa Hacienda Oliva, 1 Murcia, Negros Occidental. Ang nagapanamyaw si Josie Lasanas. Sige. This time, Qualta Section Dale Salazar, no? Ginatawagan na ito sa Limat Tinion.
Okay, sinya sila ko action nams kung ayos na. Action Bray, good evening. Ginatamyaw ko gali family Panado Sugdon kag Hagukoy dira sa Mayla Castellana. More power and God bless Action Radio. The best. You're the best. Salamat. Action Bray, good evening. Monitor lang ko niya. Kagawad Taloy Saludares sang barangay MH del Pilar, Pontevedra. Sige. Balikan tang iban karon. Action Radio City Hall Report. We have Action Dale Salazar sa mga balita. Action Dale, good evening. Yes, Action Bryce. Si Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang nagpapanaog sa isa ka executive order amon siyang EO number 28 Action Bryce nga nag-establish sa Pasqua sa Plaza no diri sa may Bacolod City Public Plaza humalin December 3, 2019 tubtob January 6, 2020 Action Brian. Amo ni siya ang panibagong atikang ginobra sang syudad para maakomodara ang mga na-displace nga mga vendors no sa tong ginpatuman ng clearing operation sa mga illegal structures sa mga pampubliko nga dalan Action Brian. Action Dale. Ano ni halin sa atubang sang simbahan dira palibot gid dito sa may piyak nga area? Yes, Action Brian. No? So i-okupar no sining mga magagmay nga mga negosyante ang along Dalan Rizal sa may plaza, Dalan Gonzaga, Dalan San Juan Action Brian kag dira man ang Dalan Gatuslao. Ano nga particular nga mga baligya in Action Dale? So Action Brian kung sa San Juan Street amo ni siyang mga pagkaon ang iga baligya no kag sa Dalan naman Gonzaga ang tradisyonal nga nabaligya nga mga prutas Action Brian. Basi makibot kita lang mayara na bangros kag tuloy dablahaw. Tod man mga utan basi masiplatan ti plaza ina i-Action Dale. Correct Action Brian. Kay ang under the EO mayara sang komitiba nga ginutukod si Mayor Bing kay si City Councilor Rene Novero Action Brian ang siya ning designate Mayor Bing nga magpungko bilang chairman sang sining komitiba si Councilor Anne-Marie Palermo siya ni ang vice chair sang sining Pasqua sa Plaza Action Brian. So sila niyang mag-regulate sa tanan nga mga magagmay nga negosyante, legitimate vendors nga na displace Action Brian sa sining nga Christmas season. Kay sunod diri kay City Councilor Renecito Novero amoy ni ang pamagi para at least no ang mahatagan man sang handa abi ining mga vendors na ton sa buong bulan sang Desyembre sining Christmas season at the same time Action Brian para man sa ila nga survival nga ginatawag. Sakto na. So sa interview naton kay City Councilor Renecito Novero Action Brian sunod diri sa iyate kinahanglan lang magkuha sang business permit no hining mga legitimate nga mga na-displace nga mga vendors Action Brian kay magluwas sa palibot sa Bacolod City Public Plaza inang ginawa sa mga parking area. Usaron man sang syudad ang likod sang bandstand Action Brian no tito kaligwa dira yang lugar damo-damo nga mga vendors ang ma-accommodate sang syudad sining ginatawag nga Pasqua sa plaza. Magluwas sining mga baligya, may mga entertainment man, may mga iga-install man dira nga mga lightings sa palibot sa Bacolod City Public Plaza para magdugang man sang katahom. Kag may mga activities man nga patigayunon dira sa may Plaza Action Brian. Suliton tal Action Day lang ibaligya dira ining mga dry goods Action Day la. RTW Action Brian, mga radyo ni bala. Na-mention na dito yung sa may dalan sa Juan, mga pagkaon Action Brian, diri sa may dalan Gonzaga, amo na yung mga fruit stand, mga prutas Action Brian, kag RTW dito sa may along dalan Rizal, tubangan sang San Sebastian Cathedral, kag dira sa may dalan Gatuslao Action Brian. Supposedly, kay basi atong naklaro taman lang ni-mention ko to bago lang basi to ba makakita tada to Salmoniti tuloy manimaho tada Action Dale. Correct Action Brian. So nasa diri sa isa ka whereas sang Executive Order 38 ngayon mga parking areas sa Bacolod Public Plaza wala man Action Brian gina-utilize no bilang pampubliko nga dalan or public road. Pagpwede siya temporaryo nga mausara bilang isabi ka venue nga hiwatan sa isa ka aktibidad kag makomodar ang mga na-displace nga mga vendors. Aring tingog sang chairman sang Pasqua sa Plaza City Councilor Renecito Novero. Well, naghatag si Mayor sa amon sang iyang executive order, nag-create sang sa Christmas festivity abi sa aton public plaza and he calls that Pasqua sa plaza. Then he creates
We created by the decree a committee and assigned me the task of being the chairman. Si Attorney Palermo ang vice chairman. And then, ang name mo namon, kaina dayon sa aga, nag-meeting kami and we formulated some guidelines and rules and regulations agud na ma-implementar ini executive order. Of course, ang isa naton diri ka objective na mapasadya sa plaza naton sa tinion sa Pasko. Kaduha nga matagaan ta naton mga less privileged ang mga kauturan, no, na binigid ang mga nagakinanglan magpangitay, binigid survival at parangat simpo, mayara nga legitimate nga avenue sang pagbaligya sang ilang mga pagkabutang, mga wares, prutas, but in addition to that, may add-up na Christmas festivity in Sobray po, sir, sa ang palayag ni Bacolod City Councilor Renesito Novero as to kung tila ka mga vendors ang makakuha darabi sa pwesto. Iniyak siyempre gintugian ni Councilor Novero kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Cluster Head sa Market Committee Action, Brian. So kinala pa man nila mag-apply kay siguraduhon nga dapat legitimate gid nga mga vendors nga naapektuhan sa clearing operation, Action, Brian. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall regarding naman sa bonus, no, sa mga employees ng syudad. So diri kami bing hindi pa niya ma-announce kung pilagida ang bonus nga mabato na sang syudad. Ang Bacolod City recently kadamo sa mga awards nga nabato na Action, Brian, no, nga mo sang ginausar nga basihan sa mga local government unit, no, bilang legal basis nga mahataga sang bonus sa mga employees. Pero sa kami bing ining mga Excel Awards, mga SGLG Awards 2019. Kada baton sa Bacolod City subong 2019, hindi pa ni Action, Brian maging basihan para sa bonus nila subong Disyembre, no? So kami bing next year pa ni siya ma-apply or ma-reflect. So kami bing may mga post abi sa social media nga nag-declare niya bala nga hindi autorisado nga amuning bonus nga mabaton. Sa isa abi ka mga empleyado, mga technical assistant, mga regular nga empleyado. So sa speculation pag lamang Action, Brian. Kasi no siya iya pag pa-check na evaluate kaya ginapa-assess kay Maria Imelda Williams, ang City Budget Officer, kung pila pa ang pondo sang syudad ang available nga savings para makaigodrabi compete sa bonus sang mga empleyado. Haring tingog ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Very soon, we will have to give our bonuses or incentives tatlo to kaklase, PSA, NCMA, may bago pagid. Two of them are supposed to be due sa 15 because you cannot give it earlier than the 15. The other one is due not earlier than 20. Okay, so we do not want to preempt the announcement. We had already asked the city budget officer to assess and evaluate and compute what is to be given. But we are sticking to our fundamental principles, which are, first, there has to be legal basis, and secondly, subject to availability of funds. I think these two are indispensable. Si Bacolod Mayor Evelio Leonardia. Action din, hindi pa ma-anunsyo pero may palaabuton. Correct, Action, Brian. Very soon, sa kay Mayor Bing, nga sa siya premature pa man nga i-announce kay paganigintugyanan si Ma'am, ang budget officer nga si Ma'am Williams, nga i-check na kung pila pa dalang savings ng syudad. Kaya duha ka butang yagin na consideration ba sa paghatag sang bonus. Una, may legal basis kag availability sang funds sang Bacolod subong 2019. Amo man sa probinsya, galing sa probinsya daw gambal to nga may pundo kita. Galing may mga basihan kita nga ginapangita subong. Sa syudad amo man ni, no, gina-check man. Kaya sino kami bing naghahalong sa Action, Brian, kay may pilaya ka mga LGU yan nga naghatag bala bonus pero gin-disallow sang commission on audit, no, magintang issuean nga notice of disallowances. Nga sa natin careful man ang Bacolod City sa paghatag sang bonus sa mga empleyado. Action din last na lang, ano may mga Christmas lights ang Plaza Publica nga buksan abi, lights on, ano sitwasyon? May Action, Brian. Actually, isang last kalabada to, ginabutang pa lang ang mga Christmas lights, no? At abang gincheck natin ang rehabilitation sang plaza, kita natin to ginapamutang, ginapang-install ang Christmas lights sa may Bacolod City Public Plaza. Sa New Government Center, Action Dale?
Actually, may atraction bright daw sa do company bala no nag-sponsor sang Christmas tree no ti ato. Dako to siya actually nga Christmas tree nga nahamtang dito sa may kilid gid lamang sang fountain sa may Bacolod Government Center Action Brian. Kaya iya dirang Walia ka NGC. Mayroon daan yung Action Brian sang red rabing Christmas lights nga daw nagaunay na gani sining nga Christmas season. Ano dong, duman ko lang sa Duction Dale, nagalakagi ko lagaw sa plaza. Ginatagan sa tsansa mga kompanya, mga negosyante sa Bacolod nga magbutang sa ila sining nga decorations dira sa may plaza publika katahom Action Dale mo. Correct, Action Brian. Since ongoing ang rehabilitation sa Bacolod State Public Plaza sa Insulo Kamirbing, iyagin assign no ang chair sang Committee on Tourism si Councilor Israel Suranga nga mo siyang in charge Action Brian sa mga palamuti, Christmas lights, Christmas decorations nga ipahamtang dira sa may Bacolod Public Plaza. Sige. So marami na tumabalitan natin po natin gikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, balita gikan sa New Government Center. May gabilang kay Mercy Agustin. Good evening Action Live. Nagalantaw balita sa imo Action Bryce. Salamat. Oy si Lola Rocket Galian nagaselebrar sang adlawan sa buong adlaw. Dira sa may Barangay Bata. Happy birthday Lola. And si Christine Geek Rocks Alihano. Si Myros Langkoy. Good evening Action Bryce. Patamyaw Nardo kag JR Toto Ispilico. Nagapamati gina sila. Salamat. Si Kativer Mano Action Bry, happy 10th birthday. Hinablos ko nga gwapa kay Chrislene Viray sa Barangay Araal, La Carlota. Salamat gidra sa inyo. Si Mita Ramos Tiongko, haraman si Jonalyn Sabalia Pineda. Happy Christmas Action Brian. Good evening sa mga Sabalia family sa airport. Si Emily Roland Nicavera Aramoy, nag-monitor Edith Biasca gikan sa Tokyo, Japan. Si Mary Basibo nag-monitor sa Kuwait kagiban pa. Salamat. And ang Silver Taxi kuno nag-monitor si Matinion, may nag-inform lang diri sa aton. Salamat gid Silver Taxi sa pag-monitor diri sa Action Firing Line. Hoy, Paskong Pasko ha. Mayroon na gid lamang kita sang 19 Dias sa nabilin kag Pasko na. Samtang 26 Dias ang nabilin. Para magasaylo naman kita sa panabago nga tuig 2020. Gina-endorso ko sa inyo mga ka-aksyon na ang ginatawag naton live o kung ginatawag naton nga Zanton Plus Herbal Oil. Amo ning balanyos iya makapadula sang panuhot, palalakit sang tiyan, kalawasan, kag hamot iya. Daw gaserbi gini nga perfume ini. Ang Zanton Plus Herbal Oil. Testingin nyo para makasigurado gid kamo mga ka-aksyon. Action na Bri, taniatagan man kami nga mga senior sang saka nga tag 1,000 para malipay man kami nga mga senior san opay na ipanghatag. May ginaduso na eh. Ulat-ulaton talang madam ha. Halin sa kay 14842. Good evening Action Brian. Tama kagid wala na ang spirit sang Christmas. Diri sa Bacolod kauluya gid ya. Advance Merry Christmas. God bless Action Brian. Hindi ka tulog Bacolod nun, hindi ka kuminto mo. Do kalayo na gid man tuod na. 6479 dapat may eleksyon gid kay Kapoy hagad sagod sa mga opisyal nga wala gid. Kadugon sang tax sa ginabayad ta sa ila. Kanami sa mga komento nyo no. Ari pa gid iban. Action Bry, wala pulos sang fire sa La Carlota. Wala tubig, sunog nila Carlota, pangayaw pang fire nakapatay sa sunog. Puro kurakot lang, nasig sila. Aligasyon nga haw, may tubig. May pasuyupin sa subada kay. Good evening sa radyo, dapat ang tawag bala nga hindi Halandumon Tower ang mga dicolor nga suga. Amo ibutang daw igpat-igpat daw pareho sa spider bala, peke nga kontraktor. Kabilang nga kabi, Edward ni sang manlukahok si Palay. Kapamalbal si Edward. Amalya peke nga kontraktor, kabilang kami. Kataga si Palay ni. Musta si Palay da? May gapang strafing na sa inyo. Ay nako, sige. From 1 o kon 25, 1 and 3. Good evening. Kung may ginahapo na delete, ano na delete man?
Okay, dali lang. Kung may ginahapo, kung ang yabi nga spelling sa ano yan. Kung may ginahapo na delayed gorone, no? Dilatar bla, no? Inog bayad ot dan gina. Ati, oo ot dan gina ya. Ot dan mo. Good evening, Action Bry. Greet ko lang considering a friend sa Isabela. Musta? Wala ka na contact sa ako now? No contact man. Sorry na, wala na ako nagpasugot. Hindi pwede. Merry Christmas from Jessie. Sang barangay Sibukawan. Baka ka namin isang ilang text, no? Dahil na lang ang balnyaga. Puli na ga, kaya hindi na ako aking. Bawa. Sige, halin kay Madam Cecilia Hinisi. Naga-monitor sa Kuwait. Si Mercy Agustin. Naga-monitor man si Liman Tinion. O di ko gid mo ubos ang aton sa ibang mga panamyaw ba? Mabasantang iba na. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Action na magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Sa left side, sa right side naman niya, sa Action JM Baikin Makaksyon. Back up natin sa News Center Action, Erin Aboso. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. More news and information. And din naman natapos mag-action na isa kamemorabling istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,